narco list. Barangay Kagawad, patay matapos ginhatok-hatok labo sa iyama tinaho sa hasyenda. Sa Balitang Nasyonal, PNP Chief Gamboa igasumater kay Presidente Duterte sa Marso 5 ang rekomendasyon angot sa narco list. Immediate repatriation sa mga Pinoy sakay sa Diamond Princess ginmando sa DFA. Maayong aga Bacolod, may agabilog-gabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw, Huwebes, Pebrero 20, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon, Boy Duran, ang mga balita lokal pagkatapos lamang sini. Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Reports, first portion. Aksyon Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huling. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Balita Evening Edition. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon Night Patrol. Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 6 minutos sa nagaligad sa tak na alas 6. Detalye na sa mga balita lokal. Nagapati ang kontrobersyal nga si Lieutenant Colonel Joey Espinido nga ang dalok sa poder nga mga politiko amo sa likod sa paglakip sa ngalan sa narco list ng gobyerno. Sa press conference sa Bacolod PNP Headquarters kahapon nga adlaw, ginpahayag ni Espinido nga tungod sa performance bilang pulis, madamo siya sa gitapakan nga personalidad, partikular na ang ginaligar nga dalok sa poder ilabi na ang mga politiko. Nagapila naman si Espinido sa pamunuan sa Philippine National Police
nga hindi dali-dali magpatihan ang mga politiko nga nagahatag sang sala nga impormasyon tungod siya mismo ang nagagkwestiyon sa kredibilidad sang source sang narco list. That kind of question, I cannot really pinpoint. But this is one thing I can tell you. Mga tao, number one, hindi siguro engaged kasi hindi man ako pogi. Really, a great kind of person. Number one, politician talaga. Ang kabahin sa pahayag ni Lieutenant Colonel Jovi Espinido. Gindayaw ni Lieutenant Colonel Jovi Espinido ang katampad kag sinseridad sa trabaho nga ginpakita ni Department of Interior and Local Government Secretary Eduardo Anyo matapos sinigin kumpirmar nga nalakip sa ang iyangalan sa narco list. Sa press conference sa Bacolod PNP headquarters, ginpahayag ni Espinido nga ginadayaw sini ang kaisog ni Anyo sa pagpagwa sa publiko sang iyangalan sa piyak nga mismo si PNP Chief Archie Gamboa ang wala nagkumpirmar sa impormasyon. Samtang ginpasiguro ni Espinido nga handa sinisabton anuman investigasyon batok sa iya para matinduan ang iyangalan sa nasambit nga issue. Liwat ginako ni Espinido nga dismayado siya sa pamunuan sang PNP tungod sa kakulang sa intelligence may kangtanan sa pagkalakip sang iya ngalan. Nagpatutuo lang, nasisiraan niyo, pinapakita niya na transparent ang government, local government natin. Bakit transparent? Sinabi nga ito. Naman si Espirido, nakatrabaho dito, tumulong sa wara ng illegal drug, he is not also exempted for the information that came from the constituents of the people. Wala exempted. Ang dugang nga pahayag ni Lieutenant Colonel Jovi Espinido. Ginpasalamatan man ni Espinido ang tanan nga maimbulbado sa illegal nga droga sa syudad sa Bacolod nga personal nagsungka sa iya matapos ang ginpatigayon nga pagpamulong-pulong sa barangay Barago. Ginakabig naman ni Espinido nga isa ka maayong indikasyon ang pagsungka sa mga nagaduso sa illegal nga droga sa Bacolod. Nagapati man si Espinido nga kung magsigi-sige ang ining programa, wala sang rason nga hindi matap na ang illegal nga droga diri sa syudad sang Bacolod. Ginklaro naman ni Lieutenant Colonel Jovi Espinido nga nagapabilin siya sa Region 6 kag ang iya status ang mga assigned to the Office of the PNP Chief detailed in Region 6 samtang nagahulat sa isa ka semanang investigasyon angot sa issue sa narco list sa diin siyang imbulbado. Sulo kay Espinido, hindi siya makahimo sa police operations tubtub wala pa mag-abot ang verification sa pagkalakip sa iyang ngalan sa narco list. Nagpasalamat si Espinido kay PNP Chief General Archie Gamboa matapos ang mando sa Region 6 nga dapat sa sulod sa isa ka semana magapagwa na sa resulta. Sa pihak nga bahin sa ginpamangkot si Espinido kung ano ang iya panindugan sa mando ni Presidente Rodrigo Duterte nga patsyo ng mga drogista ginpahayag sini nga common sense na lamang bilang pulis nga dapat ang insakto ang paghimuon bangod ang pulis ang yara pa o kunyara para magproteksyon sa tao kag hindi para magpatay. Dugang pa ni Espinido, siya ang pulis sang pumuluyong Pilipino kag hindi pulis ni Presidente Duterte. Sa sunod sa 3 ka bulan nga pagtener ni Espinido sa syudad sa Bacolod, iya ginpasalamatan si Bacolod City Director Police Colonel Henry Binias, mga city kag barangay official sa syudad sa Bacolod sa suporta nga ginhatag sa iya. Sunod kay Espinido, sa malipot niya pagtener sa Bacolod, madamo nga mga nag-intra sa transaksyon sa droga, ang iya napasungka ang iban may dala pa nga droga. Ginatugyan ni Espinido sa kapulisan sa Bacolod ang naumpisahan niya nga programa sa mga barangay, kaangay sa ginahimo niya nga mga pagpamulong-pulong. Ginalauman ni Espinido, nga ipadayon sa Bacolod PNP ang validation sa mga barangay officials, mga pulis kag mga katapos ng PIDEA, nga imbulbado sa drug operation. Sa mga dugang balita lokal, patay ang barangay Kagawad matapos ginhatok-hatok sang labo sang Yaman Tinawo sa hasyenda sa barangay Libertad, Ciudad sa Escalante, launang 45 sang hapon Pebrero 19. Ang biktima ang ginkilala kay George Espada Jr. sa 67 anyos nga ginlabo gamit sang binangon. Sa sospetsado ang ginkilala kay Alejandro Galaurao, legal ang edad. Sunod kay Escalante City PNP Commander Major Gil John Despi, upod man inom sa makahulubong ilimno ng biktima kag ang sospetsado apang mahimo bayara sang pagbaisay nga mong gintunaan sang insidente. Padayon pa ang investigasyon sa kapulisan matapos nga at large sa karon ang suspect nga nagpalagyo matapos maghimo ang krimen. Upo din sila inom-inom, no? After sila, daw tira siguro ang ang tuka, ang either may dutay nga pag-puis-puis
Din amo mo lang na ang initial nga investigation nga nahimo ina sang suspect sa victim. Wala po ongoing po man ang aton nga pag-investigar sila eh. Ang kabahin sa pahayag ng Escalante City PNP Commander Major Hill John Dispi. Nakaangko naman sa pila sa isa ka lalaki matapos ginlabo sa iyang mismo bayaw sa sitio Paktay, Barangay Kamakungan, Banwa sa Castellana, mga alas 8:30 ang takna sa itong Martes ang gabi. Ang biktima ginkilala kay Ruben Pineda, 40 anyos, samtang iya bayaw ang ginkilala naman kay Inocencio Masayon, 43 anyos kag nagapuyo sa human nga lugar. Ang biktima nakaangkon sang duha ka pila sa lawas kag sa karon ginabulong sa ospital. Base sa investigasyon sang kapulisan, upod man inom sanday Pineda kag Masayon, apa may naglundad nga lalisay sa duha kag naglambot sa punto nga ginlabo sang suspetsado ang biktima. Narakpa naman si Masayon kag karon preso sa custodial facility sang La Castellana PNP. Nag-areglohan ay naman ang duha ka pamilya nga nagbunanay sa Lunes sa gabi sa Sitio Galera, Barangay Nanunga, Banwa sang Hinigaran. Sunod kay Major James Latayon, ang hepe sang Hinigaran PNP, nagpirma sa affidavit of non-interest ang magtimbang nga bahin kag ginapabalik sa barangay ang kaso. Dugang panitayon kung magkaginamo sila liwat, pwede na gamiton sa pasakaay sang kaso ang natabo. Ginpagwa na sa custodial facility sang Hinigaran PNP, Sunday Mark Joseph Tanagan kag Vari Flores. Hinubog ang nakitang rason sang kapulisan sa among nga krimen. Madumduman patay Sunday Van Flores kag Alan Yurag sa nag-inaway ang duha ka pamilya. Gin-strafing naman ang isa kapuloy-an sa Hacienda Cabanbanan, Osmeña, Barangay Zone 12A, Siyudad Santa Lisay, sadtong Martes las 8 ng gabi. Ang mga tagreklamo ginkilala nga sanday Rino Talatala, 52 anyos, kay Cynthia Talatala, 49 anyos. Sa investigasyon sa Talisay PNP, ginsulong sang suspetsado nga si Rodel Nokiana ang mga puluyan, kag ginpara kan luthang apang dibuana si wala sa may naigo sa sulod sang balay. Naakig si Nokiana sa amo nga pamilya, bagod nagpakudal amo ini sa palibot sa ila balay. Nadakpa naman si Nokiana, kag na-recover ang kalibre 45 nga armas lutang nga gingamit sini sa pagpangluthang. Ginahulat sang Sagay PNP ang resulta sang paraffin test ng isa ka persona nga ginakabig person of interest sa pagpatay kay Jesus Suico sa syudad sang Sagay. Sunod kay Major Antonio Benitez, ang hepe sang Sagay PNP, ang nasambit nga persona ang ginimbestigahan o kung ginimbitahan matapos makakuha sa impormasyon nga nakabulig sa ilang nga investigasyon. Dugang pa ni Benitez, personal nga away ang ilang ginatutukan nga rason sa pagluthang sa biktima. Nagpamalibad ang hepe nga hingadlan ang ngalan sa ginakabing nga person of interest agud hindi mapektuhan ang investigasyon. Ang biktima ang patay na sang gindangat sa hospital matapos nakaangkon sa 4 ka igo sang ginluthang sa motorcycle riding in tandem nga mga suspetsado samtang nagamaneho sang yasalakyan kaupod ang pamilya. Luwas naman sa katalagman ang 3 ka tuig nga apo nga napilasan sa amo nga insidente. Nakawata naman sa kapin 1.4 milyones pesos nga balor sa kagamitan sa puluyan nga ipatiyahan sa isa ka doktor sa siyudad sa Bacolod kahapon sang hapon Pebrero 19. Sunod kay Police Station 8 Deputy Station Commander Police Lieutenant Fermin Pula, pasado las 4 sang hapon. Sa nakabaton sa report ang kapulisan, ginsulod sa makawatan ang balay ni Dr. Carlitos Orola, 62 anyos, sa isa ini ka subdivision sa Barangay Tangub, siyudad sang Bacolod. Duha pa ni Pula, nakabati ang kabulig ni Orola sang bell gikan sa gate apang wala pa mabrihan. Nakimot na lamang ini nga may nagtaya na sang armas sa ulo kag naghambal nga abrihan ang gate sa balay. Nag-agi ang makawatan sa kusina kag nagsaka sa ikaduha nga panalagan sa balay kag ginkawat ang pila ka mga alahas kag kagamitan. Ginaligar kag gingapos pa sa makawatan ang kabulig kag ginkilala kay Daisy May Ansyong, 24 anyos. Gilayo naman nga nagpalagyo ang duha ka makawatan sakay sa isa ka puti nga van. Ginatinguan sa karon sa kapulisan nga makuha ang footage sa CCTV camera sa lugar agon makilalan ang mga suspetsado. Ang biktima ang utod ni Bacolod City Councilor Bartolome Orola. Padayon pa karon ang investigasyon sa mga kapulisan sa amo nga kaso. Nakumpiskar ang balor 55,000 pesos sa duha ka persona sa drug buy-bust operation sa Police Station 8 sa Purok Painabyanon, Barangay Singkang Airport, siyudad sang Bacolod, las 11:45 sang aga.
Ang subject sa operasyon ang ginkilala kay Dennis Dacula, 42 anyos, kag kalakip sa iyang nadakpan na mo si Frederick Palermo, 42 anyos, nga nakuwaan sa isa ka sachet sa ang ginasuspetsohan shabu. Sunod kay Major Charles Hever, ang hepe sa Police Station 8, si Dacula unang ginreklamo sa pumuluyo nga nagabaliga sa ilegal nga droga sa ilang lugar. Preso karon sa custodial facility sa Police Station 8, Sanday Dacula kag Palermo. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:17. Sa ato naman nga mga nagaproblema bala sa mga bukol-bukol nga nagatubo sa inyong lawas, sis man ang tumor, hindi pagpadugaya, hindi pagpabayi para hindi ina magmalignant. Mag-inom na sang Santon Plus Herbal Capsule. Sunod sa mga eksperto, ang Santon Plus Herbal Capsule makatunaw sa mga breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter, kag iban pa. Ginabuligan pa sa Santon Plus Herbal Capsule ang lawas para nga hindi matubuan sa mga bukol, cyst, kag iban pa nga mga balatian. Santon Plus Herbal Capsule, garantisado, may alibyo. Mabakal sa mga butika, tag 12 pesos lang. Bisitahin man ang Alternative Medicine and Wellness Center sa Maydalan Hernais at tuban ng Sanggate sa Paglaong Sports Complex. Tabuk sinayara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pangitalang si Doc Ramel Uy para sa libre nga check-up. Kag pwede ni ma-deliver sa inyo balay pagi sa pag-order online sa www.kalusuganyan.ph o magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. PNP Chief Gamboa igusumater kay Presidente Duterte sa Vlaudon nga Marso 5 ang rekomendasyon angot sa narco list. Samtang immediate repatriation sa mga Pinoy sakay sa Diamond Princess ginmando sa DFA. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sa aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat isa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang ginadang pilihan padayon aksyon radyo pagkulong nun kag negrosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo
na mensahe wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ang mga kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Nga pagpangapay mga ka-aksyon, ang Santon Plus Coffee Mix ato nga ginarekomendar sa inyo. Kape ini nga hindi rin mo ma-enjoy ang aroma sang manamit nga kape, makabulig pa sa imo ikang lawas kay ning Santon Plus Coffee Mix. Himo ini sa Santon, soya kag malunggay kag iban pa nga medicinal herb, nagapanubo sa aton nga bad cholesterol, nagatinlo pa sang colon o kung tinae likaw kita sa colon cancer. So sa aton kape, Santon Plus Coffee Mix, may kape ka na, may bulong ka pa. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:23, detalya na sang mga balita nasyonal. Natala na nga ipasa ni PNP Chief General Archie Francisco Gamboa sa Marso 5 ang rekomendasyon sa ni kay Presidente Rodrigo Duterte may kang tanan sa mga ngalan nga nalakip sa drug watch list. Sa press conference, ginbahag ni Gamboa nga ginaumpisa na sa ilahanay ang adjudication process para sa masobra 300 ka pulis nga yara sa listahan. Sa original nga 357 ka pulis nga yara sa listahan, isa ang napatay kag 15 ang nag-avail sang optional retirement. Una ang paggawa ni Gamboa nga may 43 ka pulis ang nag-absent without official leave kung awol apang base sa record kahapon o kung sang Martes nga adlaw nagnubo na lamang ini sa 19. Wala naman giningad na ni Gamboa ang identity sa kapulisan nga kalakip sa drug watch list kasunod sang pending validation apang si Interior Secretary Eduardo Anyo amo nagkumpirmar sa ngalan ni Lieutenant Colonel Jovi Espinido nga yara sa listahan. Una ginpatag ni Gamboa nga ang validation process ang ginalakipan sa adjudication sa mga regional kag directorial level sa sulod sa kabulan antes ang kaso maglambot sa national level. Ginbando sa Department of Foreign Affairs o DFA ang immediate repatriation sa mga Pinoy nga sakay sang Diamond Princess cruise ship sa Japan. Sa Twitter, ginpahayag ni Foreign Affairs Secretary Dorel Jr. nga nagpapanaog na siya sang bando sa Embahada sa Pilipinas sa Tokyo para sa pag-repatriate sa mga Pinoy nga kalakip sa mga pasahero sa cruise ship sa Yokohama, Japan. Ginpaidalom ang cruise ship sa quarantine period tungod sa coronavirus disease kon COVID-19. Dugang pa ni Locsin nga obligasyon niya nga ipasiguro ang kalawasan sa mga overseas Filipino workers sa kon OFW sa diin man nga bahin sang kalibutan. Sa katapusan ng record sa Department of Health, 41 ka Pinoy sa cruise ship ang nagpositibo sa COVID-19. Ginkonformar sang Department of Health nga may isa ka 38 anyos nga babae nga nagabusong nga kalakip sa 30 ka mga ginrepatriate alin sa China ang gindala sa ospital matapos nagtaas ang blood pressure kang nagapalang hubaw-hubaw. Sunod kay Health Assistant Secretary Rosario Vergere, ang banas ng pasyenteng isa man sa mga ginrepatriate ang yara sa karon sa medical facility para magbantay sa asawa. Doon pa ni Vergere nga magluwas ang nagabusong, wala naman sang may nakitaan nga sintomas sa ibang pang ginrepatriate ay napaabot nga matapos ang ilang quarantine period sa Sabado, Pebrero 21. May 49 tanan ka tawo nga ginabugusan sang mga ginrepatriate, flight crew kag repatriation team sang gobyerno ang gin-quarantine sa Athletes Village sa New Clark City agon mapunggan ang posible paglaptas ang coronavirus disease o kon COVID-19. Makaginhawa na sa karon sang masulhay ang linibo ka mga overseas Filipino workers kon OFWs kag ang ilang pamilya tungod sa pagbawi sang travel ban sa Hong Kong kag Macau. Sunod kay Senate President Pro Tempore Ralph Recto, nadula na ang kabalaka sa mga OFWs nga mas sila magapigado bangod hindi pa sila makabalik sa ilang trabaho sa Hong Kong kag Macau. Una na ang ginpahayag nga sang stranded nga mga OFWs
nga mas makahaladlok nga wala sila sang balikan nga trabaho ikumpara sa paandam sang coronavirus disease akong COVID-19. Dugang pa ni Recto nga kung ikumpara man sa mga hospital sa pungsod, mas mabulong sa mga hospital sa Hong Kong ang mga na-infect sang COVID-19 kag nagpromesa man ang gobyerno sang Hong Kong at ipanon nila ang mga Pinoy nga yara sa ilang nga teritoryo. Ginpahayag man sang senador nga maghimo sang gobyerno nga ilibre ang pamasahe sa mga stranded OFWs bangod magamay lang ang galastuhon kung ikumparar sa malapit 30 bilyones pesos nilang remittances kada isa ka bulan. Ginklaro sang Malacanang nga hindi medical plaster ang nakabutang sa kamot ni Presidente Rodrigo Duterte kundi simple lamang nga duag puti nga wristband. Suno kay Presidential Spokesman Salvador Panelo, ginsuksok sang presidente ang wristband bilang simbolo sang handom sini nga maangkon ang kalinong sa Pilipinas. Ginapaanggid pa ni Panelo ang wristband sang presidente sa wristband nga masami ginasuksok ni anay Presidente Joseph Estrada. Duha pa ni Panelo nga wala dapat sang kabalakan ng publiko tungod maayo ang kondisyon sa ikayong lawas ng presidente. Gindugan pa ni Panelo nga sadto pa wala man ginatago ni Presidente Rodrigo Duterte sa publiko ang kondisyon sa ikayong lawas kag gilayon ginapahibalo sa publiko kung mayara giman ini sang balatian. Ginlaragway ni Senator Panfilo Lacson nga wala sang huya ang pagpaniobra sang pila ka miyembro sang Kamara sa 80 bilyones pesos nga pondo sang Build program sang gobyerno o kun sa administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte. Sunod sa senador, ginplanuhan sa pila ka kongresista nga magkadto sa ilang mga proyekto sa ilang mga distrito ang pondo nga kabahin sang 2020 national budget. Dugang pa ni Lacson, ini ang rason kung nga suportado niya ang pagpugong sang presidente kag sa budget department sa pagpagwa sa nabuking nga congressional realignments. Pahayag pa ni Lacson, liwat ginpakita ni Duterte ang iya nga political will bisan sa iya nga mga kaalyado sa Kamara nga ang pagkatampad wala sa pamunuan kundi sa pondo. Ginpahayag naman na anay Senador Antonio Chirlanes IV nga wala niya ginbato ng tanyag nga political asylum sang duha ka mga pungsod sa Europa. Sunod sa senador, wala niya ginbato ng tanyag tungod hindi niya luyag nga pabayaan ang iaaway para sa pungsod kag sa pumuluyo. Nagbalik si Trillanes sa pungsod adlaw sang Martes alin sa pila sini ka mga engagement sa luwas. Gilan ni nagkadto sa Quezon City Metropolitan Trial Court para magbayad sang 10,000 pesos nga piyansa. May angot sa akusasyon nga pagpakighimbon sini sa kaso nga sedition nga ginpasaka sa mga government prosecutor sa iya kag sa napulo pa ka iban angot sa giniligar. Pagpalapta sa aligasyon nga si Presidente Rodrigo Duterte kanya pamilya ang involvado sa illegal drug trade. Kag sa katapusan nga balita national, patay ang Chief Legal Service Officer sa Bureau of Correction sa New Bilibid Prison sa Barangay Poblacion, Siyudad sa Muntinlupa matapos ginlothang sa atubang sa eskwelahan launa 50 sang hapon Pebrero 19. Ang biktima ang ginkilala kay Attorney Frederick Anthony Santos nga nakaangkon sa pilas sa ulo kag gideklarar nga patay sa Muntinlupa Rescue Team. Base sa investigasyon sa Muntinlupa PNP, masugat kung tani isang bata nga babae si Santos sa Southern Side Montessori School sa Barangay Poblacion, Siyudad sa Muntinlupa sakay sa Toyota Hilux nga pick-up. Kag pag-abot sa lugar sa insidente, duha ka mga suspect ang nagpalapit kag ginluthang ini sa makapila ka beses. Madasig naman niya nagpalagi ang mga suspetsado sa wala may baloan nga direksyon. Sa karon, padaan ang investigasyon sang kapulisan, kalakip na paghibalo sa motibo sang krimen. Aksyon Radio Philippines Standard Time na sa media ang mighty naman ang alkaline ng vitamin C nagaedukar, nagabalanse kag nagapabakod sa aton nga immune system, ginatap na ang mga infection, ubo, sipon, trangkaso, TB, pneumonia kag iban pa nga mga balatian. Ka mighty C ang alkaline ng vitamin C, marami maning antioxidant ng vitamin para sa mata, ginatagan sang alibyo, nagakurap-kurap nga mata, katarata kag glaucoma. Para sa mas epektibo nga kombinasyon, maginom sang mighty C kag Santon Plus Herbal Capsule. Inyong namatian ang atong mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion. Upod ka Aksyon, Fred Salanga. Balik kayo kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod ka po sa inyo News Team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag-Aksyon, Boy Duran. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Isyo. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!